Dahil nindala nila si Jesus sa lugar gintawag Golgota, nga kung sayuron lugar sang bagol. Pag-abot nila didto ginhatagan nila si Jesus ang bino nga may simbog nga mera, pero hindi mag-inom si Jesus. Dahil nilangsang nila siya si cross, kagimpartida nila ang iyabayo paagi sa pag-abot-gabot. Agod mahibaloan kung ano nga bahin ang makuha sang kada isa. Mga alas 9 sadto sang aga, sangin langsang nila si Jesus sa cross. May karatula si babaw sa cross kag amo ini ang nakasulat nga akusasyon kontra sa iya, ang hari sa mga Hudiyo. May duwa man didto sa katulisan nga ginlansang sa cross upod kay Jesus. Ang isa sa tuon niya kag isa sa wala. Sa sini nga paagi natuman ang nasulat sa kasulatan nga nagasiling, ginkabig siya nga isa sa mga kriminal. Ang mga tao nga nag-alagi didto nagalungo-lungo nga nagainsulto kag nagayuguta kay Jesus. Gali ha, ikaw nga nagasiling nga gubon mo ang templo kag sa sulod sang 3 kaadlaw patindugon mo liwat. Panaog ka sa cross kag luwasa ang imo kagalingon. Pareho man sina ang yuguta sa manugdumala nga mga pare kag mga manunudlo sang kasuguan. Nagsiling sila sa isa kag isa. Ginluwas niya ang iban, pero hindi siya makaluwas ang iya kagalingon. Tanawon tabi karon kung makapanaog sa cross ang Kristo nga hari sa Israel. Kag kung makapanaog siya, matuog kita sa iya. Pati ang iyang mga kaupod ng ginlangsang nagyuguta man sa iya.